Are you experiencing body weakness? Do you have delayed wound healing? Do you feel hungry all the time? You may have diabetes. A powerful duo to help diabetic. Natural way of lowering blood sugar level. Clinica DTX 500 is a powerful duo that combines of ampalaya extract and the sugarcane extract. Clinica DTX 500 stimulates the production of insulin, enhance conversion to energy. Ginahingyo ni Iloilo City Mayor Treñas nga ibalik na ang face-to-face classes sa syudad sang Iloilo. Suno sa alkalde kadako sang napierde sa mga kabataan sa duha ka tuig nga wala gin pahanugutan ng in-person classes. Dugang paniation na agod nga makatuon na ang mga kabataan sang maayo kag makabalik na sa mga eskwelahan. Mangod nga manubo na ba nang naka-record nga COVID-19 cases kag yara na sa alert level 1 status ang syudad. Hindi man manigar suno sa iya nga ang distance learning pinaagi sa online class kag modular ang hindi tuman ka-epektibo kumpara sa face-to-face classes. Kag ako gapangayo na ko nga dapat may face-to-face classes na. Kahit kadako siyang naperde siyang kabataan sa duha ka tuig. We all know that online education is not as effective as face-to-face. Galaan naman na. Report nagikan sa Iloilo City Hall. Ini si Kabandarang Alex Escalante. Nagabandara sang matudtod nga serbisyo publiko kag kalingawan sa Iloilo. Radyo Bandera